Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 16 na, bulan sang Abril, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkaka sa mga kagaw nga magtapik sa aton lawas. Tambal pa siya sa ubo sipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo atay. Ini may mga aktibo nga panakot, phytochemical, antioxidant, pangunta sa pamalatian. Amuning gamito naton sa tion karon nga wala kag tuong pamalatian, kinanglan madipinsahan ang aton lawas, kinanglan mabakod ang aton lawas. Diri masulod ang DTX 500. Mabakod ang lawas, mabakod ang organ, mabato sa anuman nga pamalatian. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41, unahon tanay, ining pagsulod sang ikadwa nga bagyo nga si Bising dire sa pungsod sang Pilipinas. May mga kabaskugon 95 km per ora malapit sa sentro. Mulumadlos mga 115 km per ora. Pero hindi ini mayor nga topiko nga atong talakayon. Ang resulta sa bagyo. Kabay pa nga hindi ini siya tuman kamakahalalit. Nga aman, kung magbaskog siya, kag maghanos sa pila ka mga kaprobinsyahanan, kag mapilitan ng gobyerno sa forced evacuation. Ining forced evacuation magadaldal sa aton pumuluyo sa mga evacuation center. Dira kita matutok sa aton isyu. Kung linibo-libo ang ibutang sa evacuation center, ang igo isiniporte, wala na social distancing. Abot silingon na makatuga ini siya sang madamo nga paglaton-laton sang kagaw. Amo na yang aton kahadlukan. Amo na yang dipinsahan ta. Amo nang tunan ta. Kung ano ang matabo sini, pananglitan, bumaskog siya. Kag linibo ang sailuhon sa evacuation center. Amo ni nakita, kuya, mas delikado. Wala na social distancing mo, madasok ng tao, kabataan, tigulang, kag iban pa. Magluwas sa COVID-19, makatuga pa siya sang pamalatian. Amo na nga ipangamuyo ta, nga hindi lang kuntani magdulot sang dako nga halit ining bagyong si Bising. Kay kung magbaskog ang hangin, kag magtuga siya sang tuman nga kakulba sa aton pumuluyo, mapilitan ini sila nga magpadulong sa mga evacuation center, sa mga bulutuan nga sa karon puno ng daan sang may mga COVID-19. Amo ini ang dako gid nga palaligban sa aton gobyerno kag pumuluyo pananglitan nga maghalalin ang pumuluyo, magalin sa puluyan kag magkadto sa evacuation center. Te kung dira na ba ginuto karon
ginawa sang gobyerno panawagan social distancing. Mas social distancing ka pa kung nagaginotok na ang evacuation center. Amo ina nga gapangabay kita sang inyo sini kooperasyon, sang inyo sini bisan paano dyutay nga panahon. Aber, pulo pa nga muyo man kita nga hindi magdulot sang tuman nga kalitan ining si Bagyong Bising. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Isyo ot danay kahoy. Ang halos tanan nagbatyag kasubo. Ang tindog sang simbahan, konforme ako. Ang tindog sang pumuluyo sa kahila kag kasubo sa pagpangtapas sang kahoy,
ginaupod ako sa ila sini balatyagon. Isa kita sa tindog nga dapat atipanon ang kahoy. Isa sang pinakaimportante sa pagpuyo naton sining kalibutan. Pero kung intrahan sang politika, wala na ni pulos nga isyu. Ginsakyan sa mga politika. Maitani kung ang pagsakay, inablang ara gyud sa balatyagon nila ang kasubo sa pagpangutod sa kahoy. Galing kung kaysa gasubra na ang pitik. Sino karon ang aton pamangkuton? Kahapon, siling sang opisina sang congressman sa Bacolod, nagasiling hulaton ang investigasyon sang DPWH ginapareport ni Congressman Greg Gasataya kag report sang DENR. Karon nga adlaw, magakonben man ang komitiba nga gintukod ni Bacolod Mayor Bing Leonardia investigasyon angot sa pag-utod sang kahoy dila sa Dalan Aranita, Bacolod Old Airport sa pagpanguna ni City Legal Officer Joselito Bayatan. May mga panawagan nga maghimo sang isa ka mando, isa ka executive order nga ordinansa nga hindi pwede magtapas sang kahoy diri sa Bacolod. Okay man ining panawagan, pero imposible ina nga matabo. Nga aman, magabunggo kita sa progreso sa isa ka banwa kag syudad. Luyag naton kag sa hindi, kon may ara mga road widening hindi mapunggan. Lukaton mo gid ang kahoy nga agyan sang road widening, hindi mo gid mapunggan. Amo na siling ko gabunggo ang progreso sa mga environmental naton nga mga ginpananom. Kung delikado sa kuryente, dapat tapson gid. Kaya hindi pwede basi magtuga siya sang sunog. Kung delikado sa tion sang bagyo, dapat gid tapson. Mutangan sang poste, pasilidad, wala ka mahimo, otdon kag gabuton mo gid ang kahoy. Amo na siya matabo. Amo na siling ko gabungguan na ini sila sa progress sa isa ka banwa kag syudad. Hindi pwede mo kung magtindog ang isa ka establishmento komersyal. Bisan puno pa na kahoy, pang puludon mo gina. Kaya man matukod ang isa ka commercial establishment. Kung ang gobyerno magtukod sa mga pasilidad, hospital kag iban pa, bisan puno pa na kahoy, mangayo gina sa permiso sa DENR kag pangpuludon kag tapson ang kahoy. Amo na sila nga hindi niya mahapos nga magsiling ka nga ang mga opisyal sa gobyerno, nasyonal, probinsyal kag lokal isinggitan mo nga maghatag sang isa ka ordinansa nga hindi magpag-utod sang kahoy, imposible ina iya nga matabo. Amo na yang matutuod kag amo ina ang kamatuoran. Amo nang siling ko nga ang tanan na kinahanglan baki-bakion tani. Kung ang kahoy ara malang sa hindi matandog, kag wala man lang gahilabot, wala man lang siya sa sablag, hindi dapat utdon. Ako yung kumpurmi akos na. Kaya kalain nga batyagon nga gintano mo pila kanyos na. Pagkatapos kita mo, tinapas lang kagin gabot kundi sakit buot mo. Pero sa nasiling ko na, kung ang progreso na sa isa ka badwa kag syudad ang paggambalan, wala ya sa makapugong dira. Gabuton kag utdon gina siya kung sablag siya sa proyekto sa gobyerno. Dira mabunggo ang kinaugali kag ang pangginahom sa gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Speros, board member ni siya sang Community Medicine Development Foundation. Hustong tindog ya. Siling ni Dr. Nisperos nga ang tubtob subong ginabudlayan ang Pilipinas nga makontrol ang COVID-19 nga krisis. Ano ang rasyonali suno saya sa likod sini? Number 1, pigaw nga liderato kag nagabinunggoanay nagasinamo-samo nga mensahe kag palayag. Dumdum ka mo? Palayag sang isa dire kain siya ginabungguan sa piyak nga ahensya. Palayag dire sang lain nga mga ahensya, bungguan na man sa lain nga ahensya. Amo na ginapangabay bala sang aton mga mamalida nga butangan ta sang eksperto. Sa mga doktor nga eksperto sa balatian, kag hindi ta pabutangan sa mga retired general nga eksperto sa gira. Ang mga retired general eksperto niya, wala question, kung gira ang paghambalan, plano sa gira ang paghambalan. Iniya balatian, tibutangan mo sa espiritu sa gira. Tiyan mo na ginasiling nga dapat ang mga may nahibalaan gid sa masakit. Amo ning siling sang community doctor nya hindi epektibo nga public health nga mga mensahe nga among kinahanglanon sa pagkontrol sang pandemic. Ihimplo ni Dr. Nisperos ang nagakatabo magkatuhay, lain dire, lain dito sa natungdan nga mga ahensya. Siling sang doktor, dapat may isa ka mensahe nga sundon sang tanan para palariyo nga tika nga himuon kag ang publiko magsalig bala. Sa isa ka tinaga, isa ka mando,
tumanon tanan sang salain nga ahensya nagasiling amo ini ang imuon sa piyak lain man. Amo ni nga nagaupod ako sini nga sentimentos ang doktor. Husto na. Ga binungguanay lang, lain subong, lain buwas. Ang punto naton, kita tanan gabuylog kontra sa balatian nga COVID. Upda naton kag kooperahan. Pero kung magbinungguanay ang statement sang mismo sa nagapungko kag nagapalakat sining pagpugong sang balatian, hindi magkalaamo ang guwaya, hindi among resulta. Hustoy na. Kinahanglan, butangan ta sang tao nga mas nakaibalo kag ila inatrabaho ang ikaayong lawas. Wala man nato ginakwestiyon ang kaalam sa mga retired nga mga general, pero sa nasiling ko na ang ila ekspertisya, gira, gagakapot armas, ang kontra sumongya, wala armas, kagaw, hindi makita, kag kinahanglan tag eksperto, kag ibutangan ta dira sa mga doktor nga mas nakahibalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan? Gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,